Maayong hapon sa tanan nga tumalanaw sang YouTube. Sa liwat ini si Pastor Scholasticon Bless nga nagapangabudlay sa Calvary Fundamental Baptist Church tuog San Joaquin, Iloilo, kag Bethany Fundamental Baptist Church Tigbalwa First, Sibalom, Antique. Sini nga hapon magapadayon ang aton nga pagtuon sa pulong sang Dios paagay sini nga palutuntunan nga nagatigulo Knowing God through Biblical Exposition, a study of God from Genesis to Revelation. Kay siling sang John 5:39, search the scriptures, for in them you think you have eternal life, and they are they which testify of me. Kag sa John 8:32 nga nagasiling, and ye shall know the truth, and the truth shall make you free. Sini nga hapon ang aton nga pagatun-an ang tawo sa katamnan sang Eden. Siling diri sang Genesis 2 verse 15 nagasiling, ang Ginoong Dios nagkuha sang tawo kag nagbutang sa iya sa katamnan sang Eden sa pagpanguma kag pagbantay sini. Sa adlaw nga ang Dios nagtuga sang langit kag sang duta, sa ikanom nga adlaw nagtuga siya sang tawo agod nga ini nga tawo magapanguma kag magabantay sa katamnan. Sa sining hapon ang aton nga pagtuon nagasugod sa Genesis chapter 2 verse 4 tubtob sa verse 25. Kay ini ang istorya nga nagahambal na nungod sang pagtuga sang Dios sang tagsa katanom kag sa tagsa kagamhon kag ang proseso sa pagtuga sang tawo. Verse 4 to 6, ini amo ang gintunaan sang mga langit kag sang duta sang gintuga sila. Sa adlaw nga ang Ginoong Dios nagtuga naghimo sang duta kag mga langit. Sa wala pa sing kahoy-kahoy sa sang latagon sa duta kag wala pa sing gamhon sang latagon nga nakapanurok. Kay ang Ginoong Dios wala pa nakapaulan sa duta kag wala sing tawo sa pagpanguma sang duta. Apang nag-usbong gikan sa duta ang alupuop kag nagbunyag sang bug-os nga kadaygan sang duta. Amo ini ang proseso sang pagtuga sang Dios sang mga tanom kag sang mga tawo. Kag sang tawo. Kay sa wala pa nagtubo ang tanan nga tanom, ang duta kinahanglan mabunyagan sa bagay nga ang Dios nagpasaka sang alupuop sa ibabaw kag nagbunyag sang bug-os nga duta kag nagsugod nga ang tagsa katanom nagtubo kag nga amo ini ang aton makita sa karon nga tubtob sa aton panag-on sa aton nga kabuhi. Kag ang verse 7 naghambal diri sang nyan ang Ginoong Dios naghimo sang tawo gikan sa yab-ok sang duta kag naghuyop sa iya ilong sang ginhawa sang kabuhi kag ang tawo nangin buhi nga kalag. Ang Dios nagkuha sang duta, sang yab-ok sang duta kag naghimo sini nga lawas sang tawo. Sa bagay nga ang balaang kasulatan nagambal nga gikan sa yab-ok kag magabalik ang tawo sa yab-ok ang aton nga lawas. Kag ang Ginoong Dios naghuyop sang gininhawa sa iya ilong sang gininhawa sang kabuhi. Amo ini ang aton ginakabuhi, amo ning espiritu sa kabuhi sang tawo kag agod nga ang tawo mangin buhi nga kalag. Sa tion nga ang Dios nagtuga sang tawo, ginporma niya ang lawas, nagtuga siya sang kalag kag ginhuypan ang ilong sang tawo agod nga mangin buhi siya nga kalag. Kag verses 8 to 9 naghambal diri nga ang Dios nagtanom sa garden sang Eden agod nga didto niya ibutang ang tawo nga iya nga ginhimo. Siling diri sang verse 8 to 9, kag ang Ginoong Dios naghimo sang katamnan nayon sa sidlangan sa Eden kag didto ginbutang niya ang tawo nga iya nahimo. Kag ang Ginoong Dios nagpatubo gikan sa duta sang tagsa ka kahoy nga maanyag sa itululok kag maayo nga kalan-on, ang kahoy sang kabuhi man sa tunga sang katamnan kag ang kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot. Dito ang Dios nagbutang sang tawo dito sa garden sang Eden kag dito man ang Dios
nagpatubo sang tagsa ka kahoy nga maayo sa itululok sang tawo kag maayo nga pagkaon. Ang Dios nagtuga sang tanan nga maayo nga kahoy halin sang una sang pagtuga niya sang kalibutan agud nga mangin kalanon ini sang tawo. Verses 10 to 14, kag gikan sa Eden nag-ilig ang isa ka suba sa pagbunyag sa katamnan kag kutob didto nagbahin-bahin siya kag nangin apat ka sanga. Ang ngalan sang nauna Pison nga amo ang nagalibot sa bugos nga duta sang Habila nga may bulawan kag ang bulawan sa sadtong duta maayo may bidilyo kag bato nga unisi kag ang ngalan sa ikaduha nga suba Gihon nga amo ang nagalibot sa bugos nga duta sang Kus kag ang ngalan sa ikatlo nga suba Hidekel nga amo ang nagailig sa sidlangan sang Assyria kag ang ikapat nga suba Euphrates. Diri ang aton nga Ginoo sang nagtanom siya sang mga tanom dito sa Garden sang Eden, dito nagpailig siya sang suba agod sa pagbunyag sang mga tanom sa Garden sang Eden kag iadtong suba nagpihak sa apat. Kag ang una siling sang verse 11 amo ni ang Pison, ikaduha Gihon, ikatatlo Hidekel kag ikapat Euphrates. Kag ang Dios naghimo sini agod nga ang Garden sang Eden magapadayon nga magalambo kag nga mangin mapuslanon sa tawo. Verse 15, ang Dios nagkuha sa tawo kag ginbutang ini sa Garden sang Eden sa tinutuyo nga magapanguma kag magbantay sa sini. Sa aton paggali amo ini ang tinutuyo kun nga ang Dios nagtuga sang Garden sang Eden agod nga umahon sang tawo kag bantayan kag nga diri ang tawo magakabuhi. Verse 16 kag 17, ang Dios nagsugo sa tawo. Siling diri sang verse 16, kag ang Ginoong Dios nagsugo sa tawo nga nagasiling, makakaon ka sing hilway sang tagsa ka kahoy sang katamnan, panggikan sa kahoy sang pagkilala sang maayo kag malaot, dili ka magkaon sa iya kay sa adlaw nga magkaon ka sa iya, mapatay kang nga totoo. Diri nagsugod ang nauna nga sugo sa tawo sang mga butang nga iya nga pagakaunon sa Garden sang Eden. Diri ang Ginoong Dios naghambal nga makakaon siya sing hilway sa tagsa ka kahoy sang katamnan, apang may isa ka kahoy nga ang tawo gindumilian sa pagkaon. Amo ini ang kahoy sang pagkilala sang maayo kag sang malaot, kay siling diri sang balang nga kasulatan, kay sa tion nga magkaon ang tawo sa iya, mapatay siya nga totoo. Maangkon niya ang kamatayon espiritual kag magaabot man sa iya ang kamatayon pisikal kun magakaon siya sini nga bunga sang pagkilala sang maayo kag malaot. Verse 18 tubtob sa 25, ang Ginoong Dios naghimo sang kabulig o kon katimbang ni Adam sa pagkabuhi sini nga kalibutan. Yan ang Ginoong Dios nagsiling, hindi maayo nga ang tao mag-isa lamang, himuan ko siya sing kabulig nga bagay sa iya. Ang verse 18 naghambal nga ang Dios nakakita sang kinahanglanon sang tawo nga mangin katimbang niya sa pagkabuhi sa kalibutan. Kagani ang Dios naghimo sang tagsa ka mga sapat. Verse 19, kagikan sa duta naghimo ang Ginoong Dios sang tagsa ka sapat sang latagon kag sa tagsa ka pispis sang kahanginan kag gindala sila sa tawo sa pagtan-aw kun ano ang itawag niya sa ila. Kag bisan ano nga pagtawag sang tawo sa tagsa ka tinuga nga buhi, ina amo ang iyang ngalan. Amo na gali nga ngaton mga kasapatan, ang bugos nga kalibutan, isa ang pangalan sang tagsa kasapat. Sa tagsa kalingwahe may nagakaigo kag palariho nga kahulugan ukon pagkilala sang mga sapat nga nahimo tungod kay ini amo ang pangalan
nga gintawag ni Adam sa tanan nga makasapatan, sa tanan nga kapispisan diri sa kalibutan. Kag verse 20 naghambal diri nga ang tawo naghatag sang tagsa kangalan sang kasapatan kag sang tanan nga kapispisan sa kahanginan kag sa tagsa ka kasapatan sa latagon. Kag wala gid si Adam si may nakita nga bagay nga mangin kabulig niya. Amo na nga tuhay ang pagtuga sang Dios sa tawo kag tuhay ang kinahanglanon sang tawo sang sa mga sapat. Verse 21, diri ang Dios naghimo sang iyang solusyon sa kinahanglanon ni Adam. Siring diri sang verse 21, gani ang Ginoong Dios naghulog sing isa ka hanuot nga katulogon sa tawo. Kag sang nagtulog siya ginkuhaan sang isa sang iya mga gusok nga ginpapali niya ang unod sa iya duog. Diri naghimo ang Dios sang solusyon agod nga ang tawo makaangkon ukon si Adam makabaton sang iya ginatawag nga katimbang nga bagay sa iya. Diri ang Dios naghimo sang nauna nga opera agod nga mahimo niya nga babayi. Ang Dios nagpatulog kay Adan kag nagkuha sang gusok kag ginpapali. Amo na kagamhanan ang Dios nga nagtuga sa aton kag nagpapali sini. Kag ang verse 22 nagahambal kag ang gusok nga ginkuha sang Ginoong Dios sa lalaki ginhimo niya nga babayi kag gindala siya sa lalaki. Atong gusok nga ginkuha sang Dios ginhimo niya nga babayi kag gindala siya sa lalaki. Kag si Adam nagsiling, verse 23, nyan ang lalaki nagsiling, ini karon tulan sang akon katulanan kag unod sang akon unod. Tawgon siya nga babayi bangod nga sa lalaki ginkuha siya. Diri si Adam nagtawag sa iya asawa nga tulan sang iya katulanan kag unod sang iya kaunuran. Kag ini gintawag niya babayi kay naghalin siya sa lalaki. Verse 24, busa bayaan sang lalaki ang amay kag ang iya iloy kag magiusa si asawa kag mangin isa sila kaunod. Diri nagsugod ang nauna nga pag-asawahay nga natabo sa kabuhi ni Adan kag ni Eva. Amo ina nga ang lalaki kon mangasawa nagabiya siya sa balay sang iya ginikanan kag magbalay siya sang iya kaugalingon nga panimalay. Kag nangin isa sila sa bagay nga ang babae nagadala sang apelyido sang lalaki. Verse 25, kag hubo sila nga duha kag ang lalaki kag ang iya asawa kag wala sila mahuya. Sang wala pa nakasala si Adan kag si Eva, wala sila mahuya sang ila kahimtangan nga wala sila sang ginatawag nga panapton. Sang nakasala si Adan kag si Eva, dito kag nagsugod nga naghimo ang tawo sang italabon sa iya kahuluy-an tungod sang sala nga iya nahimo. Amo ini ang plano sang Dios sa katawhan nga makaangkon ang tawo sang kabuhi nga maayo sa itululok sang Dios. Kag sa aton nga masunod nga pagtuon, may balaan naton kun nga nga amo ini ang nagakatabo sa kabuhi sang tawo sa sini nga kalibutan. Madamo gyud salamat kag mayong hapon sa tanan.